K5 diri kita sa may area sang Taban Mangining no mga ka K5 lapit lang ni siya sa porsyon sang Agony Hill. Bali diri iya mga ka K5 bali talamnan ni siya pero kaina no gintapan ni siya sang pilaman diri ka manguma kay tuyo di tani no nga araduhon bala no kag itamnan sang kalabasa. Right after that nga matapan na ini mga ka K5 diri na nila na diskubrihan sa amo ni nga area ang isa ka bangkay no sang lalaki mga K5. Kumbinsido ang pamilya Oscar Tomas Aliponga, 74 anyos nga residente sang Barangay Sinamay, Alimujan, Iloilo, nga wala sang foul play sa kamatayon sini matapos nga nasapuan ng iyabangkay sa kahilamunan nga sakop sang Barangay Taban Mangining sa nasambit nga banwa pasado las 11 sang aga Hunyo 20 sa Isa. Wala sang kaugalingon nga pamilya ang biktima kag nagapuyo upod gid lamang ang iya magulang. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Prezela Aliponga, 77 anyos nga magulang sang biktima, ginpayag sini nga may problema sa baga ang iya mangod kag may mga tinion sang una nga ginatake iniya. Webes nga adlaw sang tinalikdan nga semana ini sang naghalin sa ilabalay agud magkadto sa simbahan sa Barangay Taban Mangining kag wala na ini nakabalika. Kampante man sa among ation ang magulang bangod kun kaisa nagabulig ini sa pagharvest ang mani sa talamnan kun sa diin siya nasapuan kag masami nga nagatulog na gid lamang sa balay sang abyansa niya nga amo ang tag-iya sang duta. Sang Sabado nga adlaw, nagpadulong sa balay sang biktima ang tag-iya sang manihan kag ginpangita ini sa pagpati nga ini ang nakapauli na. Yari ang kabahin sang pahayag ni Prezela Aliponga. God bless, tikon ko hindi ka magpasiram para temprano pa. Pwede. Sabado, nagpatid ka nung ka single to. Tapos ay ka uli, Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, rin talan. Ano na ba't yan nanay? Ang may may hapo. Oo. May diferensya ang likod na. Kaya karwaran ka na may x-ray kung ka ni Dr. Lidisma sa banwa na okay rin. Hindi ka rin maintenance na lang mo. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.